Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Yari ang Balita Badat Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Balita Badat Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Odto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Yari kita sa ika-20 na
sa bulan sang Mayo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan okslang kabay pang okay lang ang halos kalabanan especially sa mga kaaksyon ta sa palibot sang syudad sang Bacolod. Way man lang sang dapat nga kaladtuan sa sining adlaw, mas maayo lang nga magpabilin sa ilatag sa ka mga puluyan kay kabudlay kun kaysa nga magsari ka daryada sa iban nga mga lugar, no? Sige, para sa mga kaaksyon ta, kung wala man lang sang dapat nga kaladtuan, mas maayo nga magpabilin lang sa inyo sulod sang puluyan, no? Manti kabudlay sang sitwasyon pa subong, no? Kamustang mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan okslang sining nga mga inoras lalontang mga balita karon dugay-dugaya upod ang aton sining nga mga action reporters kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues dalontaman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan okslang kabayon ta nga okay lang ha way lang sang lima kundi lunsay lang kinalipay, no? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kalakip man ang aton sining nga mga kaaksyon dira sa oriental side daw taas-taas gawa tong kaso sang COVID-19 sa oriental nga bahin sang aton sining nga isla sang Negros, no? Sige lang malampuwasan ta gid ni sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa bugos nga Rion 6 kabayon ta nga okay lang ang aton sining nga pag-sinalayo sa sining nga udto. By the way, salamat gid kay Mr. Roel Vinosa sa iya sining atensyon nga nagpahibalo gilayon sa aton sining igtalo pangod nga dili na siya nag-receive sang complaint. Thank you gid sir Roel Vinos. Thank you gid sang Seneco kag kay Miss Malo Parroco, no? Salamat gid Miss Malo Parroco kag kay Sir Roel Vinos. Sige salamat gid sa inyo sining nga pag-akto kahapon sa problema sang Seneco. Bo sa pagkadamo man ginting ban man ninyo ba? Sige salamat gid sir sa ma'am. Salamat gid Thank you gid. Ayos sige. Ano niyang problema sang ahinsya Z? Ahinsa Z. Daw da ka man gaprenda ni Axel Oliver. Ahinsya Z, no? Dira sa may Burgos Street sa Barangay 17. Atensyon kay Latso Buyane, no? May isa diri ka utod kita padulong diri sa Aksyon Radyo Bacolod ho nagapilis ngoon kay nga paggawad niya sang cellphone niya at Diyos taguba na. Ay nano. Ginsakaan nila gabayad sa kada bulan sang saka. Bali more or less mga 4 gid man siguro ka bulan nga nagtiner ang cellphone dira sa Ahinsya Z sa Burgos Street. Burgos Street ato Bangla sang Burgos Public Market Ahinsya Z. Daw si Tikalon pang manager da. Daw si karon ni bunggo ta karon makita mo kinsindi ka. Galing kay di sa kinsindi kay daw kuan ni sa mo daw ano ning klase ka tao niya. Pero ang security guard dira sa Ahinsya Z hindi man sali katubong daw ba matyagang ko daw manager ka man sang Ahinsya Z nga ginatawag inang Ahinsya Z nga ginapadulungan sa mga utod tang mawad-an la ga prenda sang mga gamit na cellphone kunano madang iprenda ay susta paggagawad sang pobre ni nagsaka man siya kada bulan alin sang Enero uro Pebrero tong sakaya anay gawaron niya na subong kuba na tanang cellphone niya ay hindi na mag-charge kag wala na nagabaton sang charge, no? Karon ginbalik sa ila dira sa Ahinsya Z ay hindi na sila magbaton niya. Anay sang
ginayo to antes maglakat nga i-charge sabi, hindi mas sila magpa-charge. Siling sang ambot kun cashier na da, kun caretaker na da, kun sulugoon na sang Bombay ngina. Paghahambal to sa ila nga sa iyang i-charge lang na karon ma'am mga 30 minutes sa inyo sining nga balay ay pitik sintas pag abot sa balay pag-charge siya sang pobre ni hindi na mag-charge ang cellphone karon ginbalik niya sa ahinsya hindi na magbaton ang ahinsya siling niya nakalakat ka na yan nakagwa ka na di pero sang gingawad ya daw ang gwardya yaga pamaritim pa gasiling pang guard nga siling niya lakat na to ay, nanong galing ginaglakat na lang pobre sini, na ipagabot sa ila sining nga balay, gin-charge siyang cellphone, why naga-charge ang cellphone? Pila man lang na, 2,500 ang prinda yato ang cellphone niya. Ti kung may guba itong daan, pag prinda, wala nyo na ito ginbaton. Kung may guba, galing kay wala, in good condition, kag naka-karton pa, kag kumplito pa ang cellphone niya sini. Di man ka mo magbaton sang kulang-kulang, cellphone ko guro, ibutang ko na da, why isang karton, wala charger. Di man ka mo mabaton nga 5 man. Ang cellphone ko na nga dati, prinda, pesos lang na siguro. O 2 ka pesos, pwede na ni, no? Pero hindi ka mo magbaton sina. Kaya napangita niyong kumplito gid nga cellphone kag in good condition. Ipagawad sang pobre sang cellphone niya kay guro naka mani-mani man to or nakakita man kwarta inugawad sang cellphone nga gamiton niya kuntani sa mga negosyo yaman or nano man ang purpose siya na ipagawad niya hindi na ma-open hindi na ma-charge sang cellphone niya, no? Ti kung pagbaton in good condition paggagawa sina sa siya nga ginprindahan mo in good condition man gyapon. Ay pitik sintas hindi na magamit ho. Ti ano mo na kay nakabayad na siya. Ti ang iya lang diri punto nga ginakol yang atensyon sang ahinsya Z dira sa Dalan Burgos sining syudad sang Bacolod hindi man kamo sali ka maldito dira sa bato. Hindi man kamo sali ka tinungking pangsabat na isabton nyo man kay kliyente ninyo ina kay malumanta negosyo ina ang inyo mo amakin mo nagprinda kay hindi man na magprinda kung bastante mo nalang-alangan siguro sang kwarta tiging prinda mga 4 ka bulan pitik sintas wala na iya gaandar ang cellphone sang ginkuha ya ini sa ahinsya Z. Tandaan nyo na ang ngalan na ahinsya Z. Kung magprinda ka to, Action Oliver, Action GM sang cellphone mo, hindi na lang, no? Taguan na ang cellphone mo kung magprinda ka, pangita ka na lang sang imo sining hulaman, no? Si Action Art, pwede mo na madalaganan. Si Action Marnie, pwede mo na madalaganan kung malangan ka. Hindi na mag-iprinda to. Kay kabudlay katama, no? Tigilibion ang pobre ding nagsaka sa Action Radio. Tihisiling ko way tanaming mo kay ila na diretso. Kapila tanana sila gin request nga ma-interview ang ahinsya Z. Wala na sa bungog nila kay mga bastardo, mga animal, nga mga klase ka mga tao ni. Ay, nami sinyo siguro pa ugatan kag pasisihan para makita ninyong kabastardo ninyo nagro-negosyo pa kamo nagbaton man lang kamo sang prenda dira in good condition pitik sintas so wala na sa kondisyon ang unit nga ginaprenda sa inyo ahinsya Z dira sa Burgos Lacson Burgos Street Barangay 17 sining syudad sang Bacolod okay na ko na. Ang iyaman lang to, nga bisan guba na, gay libion siya nagsaka dire pangitaan niyang tumakay. Sang cellphone niya, nga ginprenda sa ahinsya si. Kaya ginbalik ito kung tani, pa-check niya sa ahinsya si, hindi niya magbaton, kaya ginatabog na siya. Sang animal nga klaseng nga latsyon niyo, kaya gining security guard, wala na sa bungog nila nga kliyente man lang to nila. Ka mga nami, ka mga klase, ka paliwatan nga klase, ka mga tao niyo sa ahinsya Z dira sa Burgos mga kaksyon. Prenda pa kamo da kay parang makaago man kamo sang ilang
tulinglong nga klase ka pamalakat dira, no? Gayuhom ko ag di sana ko nagakainit ko sang sitwasyon ngini mo. Amo na ning kapigado, amo ning sitwasyon subong pero mabatasan pa ninyo. Alang-alang naman na gubang cellphone ko nara dira halin sang January o butang mo February. In good condition pagbato niyo, anay kwao na sang tagiya, gawaron niya na. Wala na yaga function. Sus Marionis igarapon. Siling ni Rodita Trinidad Cruzet, siling nga dapat pasirad-an Action Rex. Hindi lang, basta i-correct lang nila. Importante man lang i-correct na nila. Kay Latso H. Buyane, amo ni siyang gunong tagiya sang ahensya si. O, kung pwede makatawag ka dire, kag mapatahag mo ang inang problema nga nagtuhaw dira sa ahensya Z. Nga katamo man sang ahensya nga daw ka normal man niya sang pamatyagan niya diri sa ahensya Z. Daw pamatyagan mo daw sila yang amo sang bakulod nun. Nagapilis nguon man ang pobre saka diri sa Action Radio ho. Bangod sang ginhimo sang ahensya Z, no? Ining ahensya Z ni ay oo, kanami gid no. Si Toto Alfredo Sapa oh. Sige amo nang banat Action Rex. Oh. Sige gani, amo gani ang banat Toto Alfredo Sapa. Salamat gid Ay kabudlay nga sitwasyon. Sige dali gid lang kay ang ahensya si tumanan talang ni karon mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalaga. Aksyon Rex Canto kinala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Damong nag-text diri sa aton sining nga pagpangalagad no sa sining ni Action Fred man ni Rodita Cruzet man Rex Cantong niya. Sa kaya Ernie Baldisanso Amparado sining tanigin pasirado na idol. Gani sige lang hatagan ta sila chance basi pa man lang ko namo pa man lang nila sining dugay na actually ang ahensya Z. Nakita ko lang na, ginalabay-labayan ko lang na ang Zinada, dugay na dira sa may Burgos, ginalabay-labayan ko lang na, kag ginalantaw ko man ang mga items nila na gina-display nga for sale, di ba? Galing kay Tiko magamunib lang klase sang sitwasyon. Ang aton diri nga isa ka punto, kung matabo man sa aton, sakit man na sa aton mo. Galaom kita in good condition ang aton sining ginprenda dira sa ila pitiksintas guba. Tapos kung ipa-check mo sila, wala sila sang manog-check. Di mabayad ka naman technician? Pila naman ang bayad sa technician? Ay, sus. Dapat ko na mo nang gamit nga ginkuan ninyo, nagbutang ka mo da technician ninyo nga mo lang ng obra niya. Ay, kabudlay nga sitwasyon ini. Sige, anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Igabalita ni Action Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa mass vaccination sa mga empleyado sang Kapitolyo. Nagapadayon subong nga aga. Kag kalakip man ining pagpanubo sa implementasyon sang curfew hours sa Negros Occidental ginakonsiderar. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, tagiya sang resort ginreklamo sa DNR sang punong barangay sa Sumag bangod sang ginhimo sini nga pangutod sa mangrove kag pagtampok sa gibuangan sang suba. Ay nano man yang iyayang utok klase ka engineer ni kunong tagiya mo. Abot na yung utok ya sining ginpagamayan yung gibuangan ang lagyan blas ng tubig na sa may Sumag area. Kag ang mga mangroves na yan nga nagtulubo o kung gintano man na sang pila ka mga organizations pinangutod ya kag gintapukan niya sang duta mga kaaksyon. No? Ambot kung mayara pa na da siya sang direksyon sa suba nga ina.
Tiyon nagwangalang kapitan sang barangay Sumago nagpadangat sang reklamo sa Office of DNR diri sa siyudad sang Bacolod. Samtang sa BCPO naman nga balita igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, Operation Chief sang Bacolod City Police Office, nagpasiguro nga wala ginaapinan o ginapinahan ang madakpan sa health protocol sa baylo ilalang ginatagaan sang ticket. Amo na iyang tirada daan. Samtang sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, ini may kang tanan sa mga istasyon sang kapulisan sa probinsya, gininspeksyon ang katinluan kag nagpamunit isdahon na lumos patay sa banwa sang Morsya. Samtang sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, ini may kang tanan sa duwa ka mga drug maintainer sa syudad sang Kabangkalan, dakop sa duwa man ka drug operations sang Philippine Drug Enforcement Agency. Kag bakuna para sa masobra 200 ka mga senior citizens sang Panukoy kag Kabugin Patigayon sa Pahanukoy Gym sininga aga mga kaaksyon. Samtang sa syudad naman sa Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, vaccination sa mga A2 category o kung mga senior citizens kag A3 category ang may mga masakit katulad sang nakapadialysis na nagapadayon sa area sang Cadiz Arena. Samtang sa balita naman sa Aksyon na Percival Villamor sa La Carlota, 5 ka mga vintage bomb nakitaan sa kampo sang tubo sa isa ka asyenda. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, ini may kang tanan sa dugang tunga sa milyon ka Sinovac doses nagabot na sa Pilipinas subong adlaw. Samtang 5,000 nga deployment limit sang Pilipino nurses sa iban nga pungsod lapit na nga malabot. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan kag diri sa Western Visayas, sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, aton hibaloon dugay-dugay upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dinigid lamang madugay sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sige, mahinang kalaban na matamaton talang ni sa mga kaaksyon tadira, i-like kag i-share ang aton sining programa, no? I-like kag i-share ang aton sining program kay tirahon tay na dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe dara sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta by Aksyon Radio Bacolod. Sige, daligid lang mga kaaksyon kaya rin ang resultaho sa unang dos ang Small Town Lottery. Ibaloon tanay mga kaaksyon para siguradong sigurado kung ananong mga numero nga mapalaron sa sining adlaw sa resulta sang unang draw sang Small Town Lottery sa sining adlaw sang Webes March 20, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 22 kag 5, liwat 22 and 5. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta kay ang mga nag-like kag nag-share sa aton sining programa amo ang unahon ta, no? Daligid lang sa mga kaaksyon ta
ka-excited gid sang iban O sige, dali gid lang Kay ma-open ta na sa piyak ho. Pagkatapos, lantaon ta kung sino ang mga nag-like kag nag-share sa aton sining programa. Unahon ta ni Slanay. O sige, dali gid lang may lang pamati sa sining mga inoras kay Vanessa Mayo, may lang monitor bane, no? Kag sa kay Jocelyn Libon Dispoho, kay Percy Ortiz Tiayon, Alex Monteza. Salamat gid mga sirs and ma'am, no? Okay, sa iban pa naton nga mga ka Facebook diri sa Aksyon Radio Bacolod, no? Sige may lang pamati sa kay Nice Moralize Fabol. Andro Mangilan Villarosa, may lang pamati man Thank you gid sa inyo sining paniwal, no? Pangdiwal nila si Nice Moralies Fabol. Ano ni saman? Sige lang sige. Kay Rochelle Folincio Susana, Atia Kimiriman, kay Eva May Manukay, no? Eva May Manukay, kag Vanessa Mayo, Jerry Orbino, Ems Abuso, kay Erich Locsin, kay Leonor Fernandez, Felix Manalo Jr., and Virgie Olpenda, kag Fritzel Terrante. May lang monitor dira sa Banwasang Don Salvador Benedicto. Dali lang. Percy Ortesto Ati Ayon, may lang pamati. Elena Chavez, kay RST Jeff, no? Jolly Militado Patrimonio, Rodita Trinidad Crosset, may lang pamati. Jinsin Haudines, Nining Malo, sa kay Moises Mar Saligan Dumipig, Rafael Diaz Jr., Jocelyn Libon Dispoho, kay Red Sinares, Asiraser, no? Risares ni Goray RR. Pinangsuli-suli yaman. Kay George Gargasiran, kay Art Labisores, kay Roman Ibanez, Cristal Joy Montenegro, Villamor, Inday Blasa, kay Jeneline Huerba, and Garces Sasam Joey, no? Jess Visiata, Jocelyn Asivita Olak, Josephine Asisor, no? Susan Gonzales, si Maria Cecilia Pabon Jimenez, Edita Aban, no? Nixon Relota Bernardo, Yvonne Boitzer, sa kay Neil Barayan Balues, sa kay Evelyn Cases, Edi Laos, Emily Hindrala, no? Kay Inting Biboso, kay Noy Erwin Gonzales, Philip Lorente, may lang monitor, no? And Josephine Isabel Reyes, Arnel Po Disamparado, Manjo Arnijo, Ket Ramos Lopez, kay Numeriano Solatorio, Rochelle Evangelista, kay Ira Kabansagan, Inventor Talurong, Rogelin Abatayo, no? And Idmar Kilitar, no? May lang pamati sa inyo tanan-tanan sa sining odto. Sige, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay sa iban pang mga balita, mga kaaksyon diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italag na. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Balik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time last 12:01 na nga aton oras. Sige timo-timo na sa way pa makachibog, no? Pwede ba lang nga maghubi ng may edad na? Pwede gid. Ang mga balita ngay news ni mabatian gikan sa News Center builog nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang D3 Bayo. Ang D3 Bayo ang pinakabago, garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw. D3 Bayo, no? Mabakal ninyo sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar.
Kadtuan tanay balita gikan sa News Center upod na kay aksyon na Eden Abuso dugang nga tunga sa milyon nga Sinovac doses nga nagabot na sa pungsod Pilipinas, no? Kag 5,000 nga deployment limit sang Pilipino nurses sa iban nga pungsod lapit na nga malabot kuno ho. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan ilabi na diri sa Region 6 sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa kaaksyon Eden na boso sa News Center Action Eden mayungod to. May introduction Rex kag sa tanan naton nga mga kaaksyon sa aton nga balita national nag-abot kagabi ang dugang 500,000 ka doses sang COVID-19 vaccines gikan naman sa Sinovac Biotech sa China sakay ang isa ka chartered flight sang Cebu Pacific. Sa kabilugan, may 5.5 milyones doses na sang Sinovac vaccine ang nag-abot sa Pilipinas umpisa sa tong Pebrero 28. Nahibaluan nakabato ng Pilipinas ang masobra 7.7 milyones ka doses ng Sinovac, AstraZeneca kag Pfizer vaccines. Masobra naman sa 3.2 milyones ka tawong nabakunahan kag 768,000 na ang nakatapos sang ila sini nga second dose. Sa ato naman nga iban pa nga balita nasyonal, ginpalayag sang Philippine Overseas Employment Administration nga posible sa masunod nga bulan na malambot na Action Rex ang gintalana nga 5,000 ka deployment cap sa mga Filipino nurses nga luyag magtrabaho sa iban nga pungsod. Pahanumdum lang ni POEA Administrator Bernard Olalia nga kung malambot na sa limitasyon, wala na sang Filipina nurse ang pahanugutan nga makagwa pa sa Pilipinas. Dugang pang isa ka solusyon among kung dugangan sang Interagency Task Force ang nasambit nga deployment cap. Ginako man ni Olalia nga may mga pungsod nga nagakinahanglan sang dugang pang nga mga Filipina nurses o galing kay ti limitado na gid lamang naglambot na sa 3,000 ang mga nakagwa na sa pungsod. Dugang pa sang opisyal, nagpangabay na sila sa IATF nga dugangan ang deployment cap pero madumduman ginlimitahan ini sang IATF o kung ang ginlimitahan sa IATF ang deployment sa mga Filipina nurses sa iban nga pungsod para masiguro nga supisyente kag madamo sa gihapon sa mga nurse ang Pilipinas bangod man kinahanglan naton sa nagapadayon nga COVID-19. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 165,550,534 ang nagpositibo sa COVID-19. Pamayara na sang 144,570,301 ang nakarecover kag naglambot sa 3,431,513 ang nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglambot na sa 1,159,071 ang nagpositibo sa COVID-19. Apang may naglambot na sa 1,089,613 ang nakarecover kag mayara sang 19,507 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Negros Occidental, mayara na sang 13,801 ka kaso sang COVID-19, pamayara na gid lamang sang 1,330 ka aktibo nga kaso, 12,157 naman ang recoveries kag naglambot sa 314 ang nagkalamatay. Sa bugos naman nga Western Visayas, 272 ang panibagong COVID-19 case nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 41,606. Pamayara na gid lamang sang 5,343 ka aktibo nga kaso. 315 ang panibagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 35,234. 7 ang napatay nga nagdala sa kabilugan nga 1,019. Samtang sa syudad sa Bacolod, 59 ang panibagong kaso nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga
8,559 apang mayara na gid lamang sang 1,005 ka aktibo nga kaso. 55 ang panibagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 7,317 kag tatlong napatay nga nagdala sa kabilugan nga 236. Mga balita kag update gikan sa News Center Aksyon Ida Naboso. Una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Ida Naboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:08 ng aton oras. Ang report ni Aksyon Ida Naboso nga inyo sininabatian wala gid lamang madugay bulog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo ang pinakabag-o garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo kinanglanta D3 Bayo, no? Amo lang ning magkasampagar ni sa mga kagaw-kagaw nga nagatuluhaw, no? D3 Bayo, mabakal ninyo sa mga sungkin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa duwa ka mga drug maintainer sa syudad sang Kabangkalan dakop sa duwa man ka drug operations sang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA. Kag kalakip man ining bakuna para sa masobra 200 ka mga senior citizens sang Panukoy kag kabog ginapatigayon sa Panukoy Gym. Kagang latest nga information, yatong nakabunggo bla to or nagbungguan nga isa ka pedestrian kag isa ka di paserong salakyan patay tong biktima. O yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex liwat nga nagmadinalag-on ang Baybasta operation sang mga katapos ang Philippine Drug Enforcement Agency o na PDEA sa ginaligar drug den man sa Purok 1 Barangay 6 sa siyudad sa Kabangkalan. Alas 9 tak na kay nasa aga. Resulta diri Action Rex sa pagkadakop sining duha ka mga drug maintainer Action Rex. Actually ining duha Action Rex upod ni siya kuntani nga dadakpan sa tong tinalikdan nga Mayo 8 sa pagkadakop. Galing kay tinin duha madasig nga nakadalagan. Ipabayaan nilang ilang mga customer nga nagasuyop dito sa area sa Barangay 6. Pero kagina, way gid sila nakapalagyo pa. Ini matapos nga nadakpan sa mga kapulisan upod man ang katapos ang PDEA. Ang nadakpan diri amo sanday George Ordoña kag ining si Reggie Matos Aksyon Rex lunsay residente sa Purok 1 Barangay 6 sa siyudad sa Kabangkalan. Sunod diri kay PDEA Negros Occidental Head nga si Nicolas Gomez. Still plan storm ang ila sining term nga ginagamit Aksyon Rex upod man ang mga kapulisan sa Kabangkalan Police Station liwat nga balikan ang lugar kag didto na Aksyon Rex nga nadakpan una ini si George Ordoña kag pila lang ka balay ang ulot bala Action Rex sa suluyupan o sa drug sa gihapon nadakpan man ining si Reggie Matos. Now ining duha Action Rex nakuha sa mga otoridad ang 15 grams ang suspected shibu more or less sa dangerous drugs board value tuno diri kay Gomez kinabulubanta masubra 100,000 ka pesos nga balor sang illegal nga droga kag drug paraphernalia ang ila sini nga na-recover. Ari ang pahayag ni Nicolas Gomez. Sugpon kami sa aton operation last time no na sa buong tanggi ang aton ginsultan tapos sa aton lokal na Kabangkalan PNP. During sa operation natin last time palagi ni duha. Therefore sa aton continuous monitoring sir balik gyapon sa diri ari gyapon sila kaya gani kamo man tao sir so sa panindag gyapon so subong na aktuhan din natin sila duha pero nakuha din natin sa subong sila duha. The same amo gyapon ang lugar sir. Amo gani sir ang kana mo sa same area. Pero actually kung makita mo sa lugar,
ang mga balay-balay dyan, inara dahil sa mga nakapaskil na bawal din tipon-tipon, sabo-sabo, arap dito rin, pero amog nga po, arap dito rin po, blackstar dito rin, mo na simpuhan natin sa Kongreso 2. Aside sir sa duha nga nadakpan, may mga nadakpan pa nga iban, mga ilang mga customer? Tiga-tiger kay aga pa kasi sir, mga alas 9 natin ito nakuha, so why ito alam po yung mga customer diba, why pa, so ang inisuan, so yung bypass natin sa Kongreso. Kamusta ano mga recovery ta? May arap dito nakuha dito ila position sir nga more like 15 grams in sir. Dako ba? Yung gani sir, okay, sabot sang dito sir, damo ano yung Anong plano karon sang PIDEA? Sa piyak siya nga nadakpan ang una, ikaduha, tapos igigyapon na sa Changi sa lugar sir. Sa namon ko Andre sir, na-continue niya po na ng monitoring kasi sigurado sir nga pagkatapos ini, ara naman nabulos ni sila. Pero ayon ko ito kung sinisigyo natin ang operation sa mga lugar, ma-on-top yung mga lugar. Aksyonarak sa kabahin gid lamang ini isang pahayag ni PIDEA Head sa Negros Occidental nga si Sir Nicolas Gomez. Sa dugang paginaton nga balita, nagpadayon pa aksyon na Rex ang vaccination subong aga sa masubra 200 ka mga senior citizens gikan sa duha man ka barangay diri sa syudad sa Bacolod. Actually ginabakunahan karon ining mga senior citizens sa gym mismo sa barangay Pahanukoy. Now kay na aksyon na Rex sa pagpakigangot man naton kagina kay Kagawad Glenn Burgos, ang chairman committee on health, ginapahayag sining AstraZeneca vaccines. Amuni ang bakuna abi o iga bakuna sa mga senior citizen, first dose pagid lamang ini aksyon na Rex. Din ang majority sa mga magabaton o mga beneficiaryo abi mga pumuluyo o kung senior citizen gikan sa barangay Pahanukoy, although kagina aksyon na Rex may ara na nga nag-alabot man nga 25 ka mga senior citizen gikan man sa barangay Kabog. Now ang design diri suno kay Glenn Burgos, 200 gid lamang ang mabakunahan action Rex, pero hambal ni Dr. De Ocampo kay kumo madamo sa mga senior citizen ang nagpadulong karon nga adlaw dito mismo sa gym mismo sa barangay Pahanukoy. That is why nga nagindugangan pagid ini isang another 150, in short 350 ka mga senior citizen ang mahimo mabakunahan sa sulod sang duha ka adlaw. Actually first day subong so tubto pa inibuwas nga adlaw action Rex ang ila sini nga pagbakuna. Ari ang pahayag ni Kagawad Glenn Burgos. Vaccination sa AstraZeneca nga vaccine for COVID-19. So nga to subong gina-priority sa aton nga senior citizen nga mga sektor. So subong adlaw ako di kagapon ang balin Dr. De Ocampo, ang doktor nga na-assign ni Samon nga 200 ka mga senior citizens, health workers ang i-vaccine. Pero subong kagina sa aga nag-announce nga pwede kalabot until 350. So nalipay kami nga nagdugangan kami kay tungod kadamo sang nagpa-register sa amon. So this is a 2 days vaccination activity. So kabay pa nga guideline sa Ginoo nga mga mayo lang chimpo. Ang mga beneficiaries ta sa singa vaccination. So number of beneficiaries is 200 subong, so gadugang. So nami di subong kay tungod ari subong ang barangay Kabog kag barangay Sumag nga BHW nag-augment sila para magbulig di sa amon. So kanami nga pagbinuligay. So subong actually aton subong aga ang aton di sa registration pala naka-vaccine pa lang is mga 68 na record ano. So sige ni sa kay bilog sa kadlaw kagasta ni sa buwas. Sino mga bakunahan ta subong kag taga-diin ni sila? Kay taga Pahanukoy ni sila, taga Pahanukoy. May ari din nagsulod kagina sa aga 25 ka bilog nga taga Kabog. So kay lahat nakasulod sila sa 200 nga hambal ni doktor. So ang remaining na nga mga isa barangay taga Pahanukoy ginasatanan. Aksyonarak sa kabahin gid lamang ini sang pahayag ni Kagawad Glenn Burgos. Amaring report sa Ano tong aksidente to kay na to?
Action Rex, no, masako subong si Police Staff Sergeant Villa after sining nabungguan ang isa ka tigulang nga lalaki nagtabok ini siya sa dalan sang Araneta sa barangay Tangub apang ini aksidente nga nabungguan sang panel ban Action Rex. Di Action Rex gina-check man naton ang full name kag base may pinaka-latest na investigation si Police Staff Sergeant Villa matapos nga nag-surrender voluntaryo ang driver sang panel ban. Ang ini nga driver sang panel ban Action Rex aging kilala diri kay Reggie Alvarez. Reggie Alvarez temporaryong nagatener sa barangay Singkang Airport pero tumandok ini sang sitio Punod Barangay Prosperidad sa siyudad sang San Carlos. Patay itong biktima? Gina-check man naton Action Rex ang pinaka-latest diri kaya pag padulong naton dito sa lugar nakitaan ta si Sir Villa nga nagadali man kay ginapangita niya kundi inuuna gindala ang nga ospital ang ining biktima after nga nabungguan ining isa katigulang nga lalaki. Nagtabok lang siya Action Rex ang ining biktima halin bala sa may pedestrian sa may bangga o kung sa tubang sang GSIS tabok lang kuntani sa Piak meaning from west to east. Tidasig na daw mga salakyan nga daan ga kinuyampad lang na da? Umakon mo na iyang panel ban Action Rex ang nakabunggugid sa iya mo diri sa biktima Action Rex. Pero ining si Alvarez ang ara karon o kung nag-voluntaryo man nga nag-surrender sa kapulisan no sa Idalom sang police station number 8 Action Rex karon ginahulat man kay ginagwardyahan man siya sa ato sining mga kapulisan Action Rex. Sige, base may mga detalye ka na, especially ang name sang biktima sini Action Alvin. Pujar on that Action Rex report sang patrol ang ka-aksyon nyo Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Action Radio Philippine Standard Time. Las 12:20 na nga aton oras ang balita ni Action Alvin nga inyo nabatian. Builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Santon Plus Herbal Soap. Ang habon nga pampakinis, pampakutis, Kadtuan tanay sa Action Art ay hupon gikan sa Bacolod City Government Center tagiya sang resort ginreklamo sa DNR sang punong barangay sang Sumago bangod sang ginhimo sining pagpangutod sang mangrove kag pagtampok sa gibuangan sang suba. Yari ang countdown sa report ni Action Art ay hupon Action Art. Barangay Kapitan sang Sumag na magtuan gilayon no less than sang Tiglikom sa bahin sang DNR nga si Roy Simato matapos ngayon nagpadala sang sulat o kung reklamo batok diri sa isang nagahingalan kay certain Engineer Takulod no nga manang hambal diri ni Kapitan Carmona sa barangay Sumag. Si Kapitan Rodney Carmona amuning personal Action Rex nga nagpadala sa sulat dito kay DNR Secretary Roy Simato
nga may araman gani sining nga kopya kag same complaint nga ginpadala sa City Mayor's Office kag local Senro diri sa atol sa Bacolod City. Ini nagugat matapos nga may ara sa nadiskubrihan ang kapitan nga naglabot na galit dira sa Gibongan sa Barangay Sumag ang ginhimo nga daw right of way o kon gintampo sa kilid na Sambaybay Action Rex nga naglabot na dira sa Gibongan sa suba sang Sumag. Tinga naglabot na sa iya panada? Ang buti mo na rin gina-question niya kaya ang ginumpisahan sa project ni yan isang panukoy mo sa crossing aning na blat pasunod sa baybay ito. Iti kalapad-lapad na yan na tanan da? Pati ang mangrove yan na tanan? Siguro, Anong binutangan niya sang dalan ang tunga sang may mangrove da nga ginpananom na sa mga pumuluyo da? Mo na nagaling ka mga NGO, nagpananom. Damo na dayan, lain nga mga LGUs nga mga NGO nga mga naging panapasya niya man, kagibutangan niya karsada? Mamunit siguro, dito sa suba, sa... Amo na galing hindi ma... Tiniya si Engineer Takulod niya man, taga Dinisa man? Siling nga daw siya ng tagiya sang Kuko Group, amo na ngambal ni Cap Carmona. Sang Kukog? Grob? Abot, ano na nga, sige ha. Gawin mo nakabati na da. Hindi mo na sakot, kada mo, yan na sang aning, I mean, sang panukoy. Oo. Actually, sila nga daw may schedule, manigani sila, kaya una din nga nagreklamo, galit rin sa kaya sa Takulod ni amo ni ang mga Fisher Fox nila sang panukoy. Kag last Tuesday, na may mga meetings na sila. Do, ang batikong kapitan gani sang panukoy, kung reklamo man eh? Hindi ka magreklamo na kung di pang buldos nila, di pang gapas, karon tong... Ay, sus... Oo, tinanong purpose, para siya mo lang gusto na ganyan, dapat may manasig gini nga pag-akto. Kikal sa matalatapan na isa sa gobyerno, partikular ng DNR, na mo din may dako nga papel action rex, kag na ay ginatagan, bisan permit niya si Asertin Takulod nga pang-utod o kung mag... Engineer ni siya ko, no? Engineer man ang baliya. Engineer, ano ganing first name yan eh? Hindi man familiar, abi si Kapi ginapamangkot sa kina, basta mo na batian ito Takulod, kuno ngalan. Ibmar, ano ganing first name yan eh? Daw ka bati na kunin mo? Takulod? Ang Taklod blang? Ha? Taklod. Takulod ang apelido niya? Hindi Takulod ng apelido ya. Hindi ba siya Guru Jose Mariano, no? Ay, hindi Do, lain to ang... Kuha niya sina mong first name niya, bla? Ay, Jose Mariano, yan si Jomari Valderrama. Jomari Valderrama na yan. Di niya Valderrama na yan. Nga naglabot yung nga yan ipabutang sang dala niya man. Ano niya man? Kita mo na, ay may litrato ginpadala sa ako, nagtali si Cap Carmona. Mo siya, yung lain sila karon sir, kaya nagkipot niya sa Gibongan, karon ko may pagdalong sa tubig, gano'n niya karon mag-awas niya diri sa amon sa Sumag. Amo nang iya ginawa reaction Rex. Hindi ko maintindihan nga ginabaligyan ni sang syudad ni. Wala, guru, ito ba siya ambot kong tanong ni siya. Yan na ni ka baybay ni sakop ni iya paniyaw? Sa din ni dampi man? Halindap na sa amin, kung may dumduman mo to, may isa man dagan resort niya tublagin pasirama sa city. Ngaway man nagka-comply sa mga kuha nila. Dra na dapit action Rex na maumpisa. Sa likod ko sa training center sa Brunei. Okay. Ara na dadapit. Yan may da nag-umpisa. Pagkatuglit sa kilid sa Sumag River. Iya lang na da, anong da, resort na da, kung nalagyan niya na da, kung tamuaan niya. Gusto mo manggot ka ni si Cap Carmona. Diyan mo yung plano yun na di man. Na may mo na di. At siya kabudlay niya. Pinangtapas siya kagibutangan niya dalan yung mangrove yaw. Kaglapos may suba yan. Tama yung pagdalang picture ni Oo. May ginapas sila yung gintamulod sila yung mangrove action Rex. Titi ng taga-dinar naman? Ambot ate. O na kay balong taga-dinar? Ara sila kung nagkanto sila din. Lokal nga dinar na sinilagan. Na anong klase sang mga tao niya nga kita na gidlang mo ng sitwasyon.
Di ba si way paslak balo, basi Way pasla kay balong bisan pag ang alagyan sini pagpangutod sa mga ano niyo, mga ano nga kahoy ni ganin eh? Mangrove. Pagpangutod pa lang nga daan, isa na ka-violations na. Hindi dapat. O nakabalong taga dinari, tubso ko na daguro, makita na nila guro ay, no? Tulakutan ka na sila yun, alam mo na, ginitugutan na yan mo naman. Nga, kumaga mo na yung pinagustuhan na yun naman lang ni, pagustuhan tan lang ni. Amo gid. Oo. Ang palayag diri ni Kap Carmona kay bisan siya nagalibugulo din na ano ning opisyon nila niya nga nagpinagusto na sila kag ti gusto niya nga maaktuhan gilayon kag kun kinahanglan mapunta direction Rex kay ti Daw lapit gid din siya sa syudad mo, sa syudad sang Bacolod eh. ano na mo may chikon tani kay may Kuwam lang kay ara gid na da siya. lapit sa syudad. Lapit siya sa luwagid. But sino nga luwag ang nabot sing ganon sa nagtip di sako na? Lapit sa luwag. Kusiniro eh. Bakhaw ni gali bakhaw siling ni Toto Nimrod Zabala. Bakhaw ko no. Oo. Bakhaw ko no ni, bakhaw. Kaya balikon. Ato makaw guro mo naman group. Guro eh. Hindi man tani kabalo ni kung ano ning tingagin butangan niya sang do hindi ko yakin sindi. Nagwa ni saya sa buti sa nag-aagian, di ko ma-picture out tabing area mo. Ako hindi ko pamilya naman kayo nakita ko lagi nakatuan ko sa sa likod na sa training center mo. Ginapa-explicar ko yung capsule nga mas tabi makatuan ito kay kabudlay explicar lang na inang i-describe mo lang. Kaya medyo malawig-lawig na nigili ang nalabutan na sa ginobra yung karsada mo. Ginobra yung karsada. Ay mo, ni Guru karsada ang panuko ito Iloilo ay. Gado. Kasi ano, basikon sila niya, basikon na Hindi niya kaya ko ni obrahan dalan niya. Paagis po tatay tayo na Oo, pagi lang na sa ginagyan niya daw, paangot na to sa Gimaras pa Iloilo. Todo, pwede man po. Doon kalapad naman isang inagyan niya ni. Kalapad eh, kita mo mga 5 metros kaya nagalaparon. Dali lang aksyon arta, dali lang kay isa lang ni, pagwaong ko lang ni, standby anay, dali gid lang. Ato pa nga ang hangkat Hopon sa report gikan dara sa area sang Barangay Sumag Action Art. Yes, kay sila yung ng Kapitan Carmona, sila na kung ay ni maglabot ni Subasang Sumag, di na magwagilabot, hindi naman niya ako. Galang kay sila yung problema sila, kung may araw sa uli, sa maglantad na pagdalom sa tubig o kung pagbaha, nga basi ko maglapang. Kag isa dirang mangrove nga ginasiling tanang bakawan, bala nga nagkalautod na. Kaya ba din may karsada para guro maglabay ka na hindi ka matulog eh. Di na mangut ang kuwan sinaman. May resort na da? May resort na da Action Art? May resort dyan sa likod sa Binay Training Center. Pero layo na ya. Dra na sa Maga, Mausoy. Dra na sa Mausoy? Pagkanto sa gilid, pagkanto sa suba man to. Tingagin butangan yun ni Dalan man. Di ba sila ay dalan mo? Kung pangita ka nga butangan mo resort, hindi na dang bakawan nga alagyan mo na da. Kay tagiyan ng gobyerno mo. Alang-alang karon nga maghali ka na kapamutang na dara. Ang naging pangbakal yan na da tanan, nga bakawan na da nga gintamnan. Tinambot, pasigo na bakal yan. Ano ni man? Do hindi ko minsidiyan. Tinano hambal ni Kapitan da? Tis Kapitan da, reklamo yan lang niya. Pero ang dako niya pala magkutano. Ang matawag taga-dinar, diyan na naligan ito ginatagan ng DPWH ang authority nga mangutod di siyang kahoy. Ang dinar maniutro maniho?
Nami manibungguon guro ning kadugay na isang problema na dira ga problema na yung mga barangay officials dira sa Panukoy kag sumag prong dinarya do bungo lang sa gyapon. Kaya muna, kaya ang palayag diri kag confirmation sa sulat ng padala na ni Barangay Kapitan Randy Carmona sa Barangay Sumag. Address ko kita ako letters kay Secretary Simaco. Iti number 1 na din mag-groups kit. Dapat sa mag-groups ito na pas. Ang feeling nila na sa sa mga leader, sa bawat mga leader, daw nakuwing na post-danger sa atin, hindi ko mag-ulan tubo. Saan yung meron naman mag-group reach sa ngalan. Okay. Pero sa Magi, kasi dito na naging process sa application map, hindi naman ako yung jurisdiction. Sa isang adlaw lang, may nalawag sa akon, isa ka concerned citizen, naman ang tatuan kong pagkagapos nga aga. Okay. Kasi, naman nga, di pa complain ko lang. The weight just is 5 meters. Okay. Pero, wala pa nabalaan kung na-stand din siya din. Ang kalayon niya, tampok. Sa city, may communication ka mga padalasan? Mayara kami sa City Mayor, mayara kami sa Chairman's Committee of Environment, sa INRO, no? Sa kay Mr. Sidilio, para makita nila, yung mga ma-recommend. Isino ni sir ang tagiyag kag nagapatigayan siya ning pagtampok da? Sa nabiluan po, si Mr. Takulot, nga muna ang akong nabiluan. Nagtengteng ang complaint sa mga official folks sa Panukoy. I don't know, walang kumalo kay nag-public hearing mula sa kuno. Sa isang na Martes, wala ko ang outcome na nga ito na concern nila, no? Mga lapad na. Kasi ang kondol sa kaluluoy, mayara kita i-achieve national feeding program sa kuna. Damo-damo na ang mga NGOs na lang planong siya ka. Kasi sumuway na. Makita ko na daw kaluluoy sa mga group natin. May alagyan na ito. Si Andres Takulod na waslik poder gali na? Andres, ang alam niya. Andres Takulod. Check na kag himanon natin ang isa sa gobyerno sini. Ambot sino ning back up siya da? Siyempre kung sinong dapat na kuan ko tani magsaway niya mo na ang dapat to. Tinanong sa isang taga Dinarde. Ay bagid sa nagasabat triya kay misyonon pre blang dinar. Kung anong mambal nila sini kay di area klaro. Basi mahimo ni sa isa ka syudad pwede man siguro. Separado nga syudad Blaya. Kasi magulo barangay sa Bacolod basi lain man nga barangay basi kon barangay Panukoy substation ini. Ay do pumatyagan ko do. Daw ginahimo iyang Panukoy sumag nga area si Engineer Andres Takulod kuno ni. Gali. So i-check ka lang na. No, sa dinar kung nang huli nila, parte sila yung reklamo karon nga ang parisar mandri ang kapitan o ang nagpadala mismo sa sulat dito sa DNR Secretary ang kapitan Sanya Sumag. Basi mahimo sa isla di Bacolod. Pwede. Pangutdo niya na yung mga kwanda tanan. Pinangutod yun na gani, kinakalampuwas na sa mo. Lampuwas na yun. Oo. Subato. Gani. Mula nga kanugay, nagaliguro na da. Magulang nga nag-tribukaw. Kung wala pa naglabot yung kapitan ito ang information, kagway malabot ang sumag. At masig kung wala yung may baluan, Axolex. Gani. Sundon ta niya. Ipadangat ta niya sa regional director sang DNR pagid. Pero man try ta niya, may mission ka nag-supunat tayo ng balita, Axolex. Kayang syudad wala pa katipaslong siguro sang balita ni. Ang barangay pa lang, abot sinong chairman sang Committee on Environment sa Council, Si Mr. CL, CL man? Montelibano? Hindi man. Si Councilor Carlopez. Siya man ang nagpaninlo, gani sa mga kasubaan daw. Ilang taon na? Makutong ka na siya Councilor, tinano to. King kilala si Attorney Takulod. Si Attorney si Engineer Takulod. Ano man, tinakutong ka na. Sige. Ang ka-aksyon nyo, aksyon natin, hupon una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ambot ko na mo gid maningalan niya, Engineer Andres Takulod. Ambot ko na mo gid maningalan mo, sir. Basi ko may tsimpo man pwede ka man di ka dagon-dagon sa Action Radio kung magsabat sini. Kung
paano mo ginpangutod ng mangrove? Sino naghatag sang permiso sa imo? Ang DNR? Ang opisyal sang syudad? Or sang barangay, no? Amo nang dapat hibaloon kag tukreon sa pagpangalagad sang aksyon na BBB. Sige, kadtuan tanay balita ni aksyon na Marlon Hinovia. Mapakapitolyo kita anay ho, parte sa mass vaccination sa mga empleyado sang Kapitolyo nagapadayon sa bungaga. Kag naglubong nga implementasyon sang pagpanubo sa implementasyon sang curfew hours sa Negros Occidental ginakonsiderar ini mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia, Aksyon Mar. Sunrex sa dere sa mga ikaduwa nga panalgan sa Negros Residences. Ining tawag pala sa unang kadiwa building nagapadayon ang pagbakuna sa mga provincial capital employees kabahin ini sang Barangay Kapitolyo vaccination program sa diin ginsaksihan gid diri kay na temprano pa ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Galing kay si Gov Lacson way nagtinara sa Malawig pagkatapos nga nasaksihan niya ang flow sang pagpapakuna biya man sa aksyon sa mayara siya sang importante ba nga ginpadulungan. Yeah, Provincial Health Officer Dr. Erno Tibimbang nagkasiling nga subong nga adlaw ang nakalista nga bakunahan mga 300 taran ka mga provincial capital employees. Kinuna diri ang mga seniors nagaedad sa 60 pasaka ang inang maginatawag comorbid condition maginabatsyag sa lawas pero depende sa nabatsyag mo kay kung high blood ka kung taas blood pressure mo hindi ka pwedeng mapagunahan na pa-schedule ka sa sunod nga adlaw kung mag-normal na imo sa blood pressure. Ang plano nga masigisigi ini action Rex boss adlaw Biyernes masigisigi ni siya kag ang target diri makabakuna sila sang 200 to maximum 300 kada adlaw nga provincial capital employees. Sa sunod sang duha ka semana target sang probinsya nga maubos ang 1,500 to 2,000 nga mga empleyado. Until June 4 ini Action Rex puro hambal ni Tumimbang magindepende pa sa dalagan, magindepende pa sa sitwasyon. Hindi mo silingon nga ang nakalista diri aregi sila nagkadto Action Rex kaya ang iban Action Rex pinamangkot la silingya sa pag-interview nakainom kagapiway. Hindi pwede kainom no kung magpapakuna ka na dason nga adlaw. Ang iban dapat gin pa hibalo na nila kag kung sino tong schedule nga hindi ka mo mag-inom anay ho. Gin-orient na sa Action Rex naglikad nga adlaw. Mayara guro na lipat la. Ang orient sa ila. Kasi nagtungging pa na vlog kagabi. O tindi gali pwede magkainom sang likor kung naka-schedule karasod nga adlaw sa pagpapakunay. Kadua pa gid iba na Action Rex ang Tumimbang nag-change, nagliwat ila sa mind. Liwat ila sa nga pensar, imbes naghuo, nagpag-indi naman ang iban. Yara man nga gulpi lang may laktan nga importante. Until June 4 pa na ya, medyo lawig-lawig pa, ay kada department action Rex, ang department ka division head nila nakahibalo naman. Amo ning una kita pahibalo sang schedule kung anong adlaw, pagkunahan, ang ilan sa empleyado assign sila sa opisina o kung sa division. Yari si Provincial Health Officer Dr. Tubimbang. Amo na siya ang atong target is maximum of 300 for today. But we will make it 300 every day next week. Amo na ang target na. Hindi na lang capital employee ang atong aton schedule this for 2 weeks. It will end in June 4 to cater to all of the target groups na. So we can never assessment kung pila ka percent ang aton output for the capital employee. We have already made our advocacy for those who are undecided and who are not willing to work. Bahay naman
man action Rex ni Gov Lacson di ba na galaom sa nga majority sa mga provincial government employees ang mabakunahan gid first dose ini sa posilingon kung makapapakuna ka first dose kinahanglan gid mapapakuna sa ikaduha nga dose. Kaso naman sa nga COVID-19 diri sa Negros Occidental, good news medyo nagnubo-nubo sa as of May 19 posilingon kahapon ni ang aktibo nga kaso ara na lamang sa 1,330. Kada adlaw nagadubo sa Action Rex kay naglapot ni sa 2,000 masupramo isubong 1,330 na lang ang plano nga kung maglapot kay Action Rex ang mga 1,000 na lang bi ambal ni Gov pwede naton pwede naton pa ligwaton ang umpisa sang curfew hours implementation. Kaman sa Negros Occidental, way malaki pa Bacolod City, ang curfew ang Surexia nag-umpisa alas 8, so posilingon temprano pa. So, kung magalapot, 1,000 na lang ang active cases sa ni Gov, pwede na ma-adjust ang alas 8, pwede alas 9, alas 10 o alas 11. Depende ang Surexia, alas rin nga ma-decisionan. Yari ang kamay lamang sa nga ito sa rin interview kay Gov Lacson via communication lang kay Gaman kay Naway na namon siya maaptan dari sa may Negros First Residences. Gov Lacson. Yes, because we are under some samples, especially from Sudan, they were short and curfew. So that's what I said. If you can see the numbers of the big one, the number should be that they want to if you can start shortening the curfew hours. Gov Lacson, report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action. Marlon Hedovaya, una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you. Salamat gid aksyon Marlon Hinovia balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta kay Mirivic Finiti Peruelo may lang pagpamati dira sa siyudad sang Kabangkalan kay Mirivic Finiti Peruelo may lang pagpamati sa Kabangkalan, no? May tisianay kulang balang law. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayong
dayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italak na. Ayos, may lang pagpamati sa kay Madam Suset Alunan, no? May lang pagpamati. Thank you gid sa paniaga. Kay Trexie Busillo, monitor, si Nestor Busillo, Arlene Jovic, Guaping, Bungbong, Lando, and Alex, no? May lang pagpamati dira, Trexie Busillo, ang nagatimo-timo, no? Kay Merly Dasal, happy birthday, Happy birthday, Merly Dasal. Subong habang timo kami litson. Ay, pwerte si Trexie Busillo. Sige, Jenny Solgon, may lang pag-monitor. Jensen Wadines, linga daw ginasunod yaman ang China, Himoda Island. Alin sa kay Jensen Wadines. Kay Alex Montesa, amo na siyang resort nga bag-o nga ginapatuko dira. Munigurong sa kay Takulod to ay. George Gargasitan, plano na guro Butanganda Resort Action Rex. Halin sa kay Pelton Lipora, Action Rex, Bakawan sa Tagalog. Daura Resort na guro Action Rex. Halin sa kay Jansen Haudines, no? Niel Brian Balues, mayong lang pagpamate kay Kagawad Orlando Balues dira sa Barangay Gintubdan, Isabela, kag mayong udto man sa kay Kagawad Kinet Lambatin dira sa Barangay 9 Isabela, no? Watching live sa Gisan, Himamaylan. Kay Nimrod Zabala, may lang pagpamatin paring Nimrod, no? Zabala. Kay Alex Montesas, linga sir, tamyaw ko lang sa pamilya Lumugdang sang Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, pamilya Pasyulan sang Kalong-Kalong Singkang Airport. Salamat gid rin sa kay Alex Montesa. Bea Jonathan, may lang pagpamati. George Gargasiran, gapahimunong na mangrove hilabtan pagid ni Action Rex, kadako bulig sang mangrove nga ina, no? Alin sa kay George Gargasiran. Real Puyong, may lang pagpamating hambal ka sa Naiko, masiwan sila sang March 5 sa Marabilia, Barangay Alangilan, hasta subong wala pa sila kataklad sa balay ni Remy Galliano kag Merna Puyong. Real Puyong, no? Dino Alec, may lang pagpaniaga. Salamat gida. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati sa kay Rosland Vison sa Calatrava, San Carlos, kag Olpinda family sa Cantoray, Sipalay, no? May lang pagpamati, And Cathy Ver, may lang pagpamati, happy wedding anniversary, Randy Seridon and Nora Veri Seridon sa Barangay Araal, La Carlota. Ayos. Alin sa kay Cathy Ver ang pagpanamyaw. Kay Jocelyn Kalamaan, may lang pagpamati, Inday Jocelyn Kalamaan, no? Rosalina Arellano Espadero, Rosalina Arellano Espadero. Merlido Lido Magallanes, may lang pagpamati, Larry Rico dara sa Bago City, no? Si Larry Rico, no? And daligid lang Lisa Joy Ilon Amoroso, may lang pagpamati, ginatamyaw lang ang ako number 1 customer, Madam Chimbon Hardeno
Hardinico Ubana, no? Happy birthday. Ayos, Lisa Joy, Elon Amoroso. Nyagata, lin sa kay Romel Baydal, no? Romel Baydal, no? Rinan Lindayaw, mayong udto lang, RH46, sige. From Quezon City, agreet lang, happy 68th birthday. Ang akon mama, Emma, dira sa Sitio Hulugon, Barangay Carolan, Kabangkalan City. Ayos, happy birthday. Halin sa kay Rinan Lindayaw, no? Kagawad Imbong Jo Campo, salamat gid sa panyaga, kagawad. Vanessa Mayo, good night. Barrio Garay, may lang nga panyaga man Barrio Garay. Sa paring Binji Felisario, monitor sa Montalban, Rizal, may lang nga pamati, no? Paring Binji Felisario. Humalumina, may lang nga pamati. Raol Gin sa tao, monitor permis sa Gardenville. Salamat gid. May lang nga pamati sa mga upod ko sa New Wave Exporters. Okay. Si Raul Gin sa tao, no? Mary Jane Saludares, may lang nga monitor. Rochelle Fulgencio Susana, may lang nga pamati. Corazon Villases Gayo sa Binalbaga, Negros Occidental, no? Jinsen Haudines, may lang nga monitor. Atia Kimiriman, salamat gid, no? Alex Montesara naman siya. Si Jolly Militado Patrimonio, good morning sir. Baw kanugon sang mangrove, ginhawa na panahon ang pananom ang mga different organization including uniform, office, especially BGMP. Paano ibalik nila na amuna na nga law sang engineer. Tiway gid in-share ko lang akong opinion. Gani man Jolly. Salamat gid Jolly Militado Patrimonio, no? Eva May Manukay, pa-shout out lang sa mga kilala ko sa Panukoy, Bacolod SP Village. Salamat gid Eva May Manukay, no? Tomas Brunyola, salamat gid. Niel Brian Balawes, ara naman sa kay Jocelyn Libon Dispoho. Rosalina Batulak Francisco, mayong to Action Rex, may ara gid daw hindi maayo nga patakaran sang SSS bago Action Rex baklanay dagali number para makaprocess ka, ga paninguha ka, ga tinguha ka, nga kagahon makalin sa puluyan mo, kalayo bala Action Rex, mag-abot ka dira number kay 10 na kutob lang, number kay kutob lang 10 kabilog kada counter, and fergid sa una nga nag-abot ang ulihi, gin preparahan na, gali number, amo na da ila management guru Action Rex. I-check ta na da bis, is bago. Check ta na da madama. Rosalina Batulak Francisco. Ayos. Ang iban siniway ko na malabutan kay wala na sang mensahe, no? Gian Resisio, Lance Rex, salamat gid Gian Resisio. Trexie Busiyo, kaunta, salamat gid Trexie, no? Aquarius maldita ako, may lang nga pagpamati sa Hong Kong, Aquarius. May lang nga pagpamati. Sige, daligid lang mga ka-aksyon na standby, manong balik kita sa diligid lamang madugay.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 3 ang aton oras. May lang pagpamati kay Changmi Vlogs, no? Dira sa Pontevedra kay Changmi Vlogs. Pwede vlogs ka na subong. Dira sa Pontevedra sa mga anak ni paring Delate Danny C, no? May lang pagpamati. Happy birthday, boss. Birthday ni Chang May Vlogs buwas, no? Salamat kita kag sa iya sining bana kay pamilya Dumale may lang pagpamati, no? Sige pagpamati lang da ayos, sige Katuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden, ini may kagtalan sa mga istasyon sang kapulisan sa probinsya, gininspeksyon, ang katinloon, gininspeksyon ang katinloon, kag update sa nagapamunit, isdahon na lumos patay sa Banwa sang Morsya. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian! Action Rex, nagalibot kay na ang personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office sa isa ka random nga inspeksyon. Gintawag ini nga internal cleansing policy sa idalom ni PNP Chief General Guillermo Eliazar. Action Rex. Sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang deputy spokesperson sa NOCPO. Una sila
mga nagpadulong sa Talisay kag Silay agud lang tawon ang cleanliness ang katinloon sang police station, but so far so sa iya matinlo ang ining duha ka mga istasyon action Rex. Kung may makit-an diri nga higko ti tagaan sang reminders anay pahanumdom ang mga kapulisan, labi na gid ang chief of police na dapat hindi na pagsuliton pang kadamak sa ilang istasyon kay part ina sang ila sining paglantaw sa pumuluyo nga matinlo ang ilang police station. Kag dugang padri ni Donasco way man gini connection action Rex sa tong naabtan balasang napulkom dito sa Ibi Magalona nga ila sining comfort room dito to man ka higgo kundi direktiba gid man ini ni Eliezar Action Rex do na tabuan na gid bala. Kag ang may poder diri nga magpanilo sa kapulisan nga o police station amo mismo ang police nga assign dira Action Rex. Amo nang palayag kay way gid man sang sulugoon dira kung may ara gid man maayo man kun waay ti dapat si police nga dira na assign amo ang magpaninlo sini. Action Rex William? para sa gabi sige, daw walang alang gitingog ya. Oo, nagtiyok ang tingog yo. Sige. Ano na? Ginagawa namin ito in line in our chief. Nagadula gid siya, no? Ginapakahuyan niya ko ni. Pagkarunan lang na kay daw nahuya siya. Nahuya si Donasco. Kakaroon sa hapon ka sa gabi Haring sige namunot pa lang nga nakadandog sa bato na lampos ulo ni patay gid sa Murcia Action Nexus. Kag ang pulis sa Murcia ginatawagan taman daw ay man gasabat pa sa si Sako guro si Muya. Balita sa Dokpo Action Brian Modern report una sa balita na Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Brian Morden. Balita gikan sa Bacolod o sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby Action Eric Magbanwa. Life Extension Vitamin D3 ang supply. Action Eric Magbanwa na parte sa sining may yaring 73 nga lalaki patay gid matapos mabungguan kay ina sa ngaga sang isa ka panel truck dira sa may atubang GSIS bla ara dira sa barangay Tangob patay gid ning 73 years old. Actually taga Kuanisa King Town Subdivision sa siyudad sang Victorias aton hibaloon na Uyab Action Eric Magbanwa Plasining Operations Chief sang BCPO nagpasiguro nga wala ginapangapinan ang madakpan sa health protocol sa baylo ila pa nga ginatagaan sang ticket. Yari ang countdown sang report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric. Ticket ni sa anong ginatag ni? Ticket sa sini. Siling ko daw. Hindi ticket ni sa pagpaninlo Batanaw ka sini. Uniforma. Kung may sinihan pa ba? Citation ticket na. Citation ticket
wala niya ginapa-push up ang madakpan sang Bacolod Police ya. Okay na ya. Ang ginatagal lang na sila sa station ticket Kung wala sila sa inugbayad, ti ro panilig da sila Oo mo lang na. Tapos pwede na daw ka puli. Basta hindi mo pagliwaton ha. Di mo na pagliwaton. Kung liwaton, buti lalo ng istorya ya. Ticket na sang sinihan ihatag sa imo. Ayun, Burma. Ay, kasi tanaw ka tabi sini sa isemo Laban. Kay kasalaman yun Ayo. Amo na lang ang pagklaro ni Police Lieutenant Colonel Estrellada nga wayag hatag penalidad yang pulis sa baylo citation ticket ang ila ginahatag sa mga tao nga magbayular sa health protocol. Ari aksyon masubok nga balita kay patay gid ining 73 anyos ning senior citizen at taga Esperanza Natividad Town sa Division Victoria City amo ni si Lolo Felix Nanta. Nagtabok na siya kay sang aga mga alas 9:40 aksyon sa may dalan Araneta bali atubangan na sang GSIS tango pala. Dahil sa nagtabok bauti may nag-overtake pa yung panel truck ginamaniho ni Reggie Alperes nga taga sitio Punod Barangay Prosperidad San Carlos City bonatin hapit siya gini ang tigulang si Lolo Felix Nanta tay may mga naglapay ang ambulance sa La Carlota City nga DRRMO kaya mo ito immediately karga na lang ang ining si Lolo Felix Nanta kagindala balik dito sa may Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital apang nag-expire ini alas 10:32 sinila mga aga kagin anunsyo ini sa tatlo ka mga doctor on duty sa Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kung ano ang papangusisa ni Police Staff Sergeant Roldan Villa, traffic investigator sa Station Number 8, yari siya sa sininga interview. Sunod sa ato na sagap to nga interview to gina, gatabo ko ang tigulang si Mr. Felix Nanta kapatabok. So may katabok sa mga pedestrian lane, ini may kapundo na to nga sa laki nga daan. So ang ato ni nga suspect nga sa ganda sa lakyan, wala yung guro anticipate nga ang kapundo to nga sa lakyan, ang biyaya, ano lang to, ang gahinay-hinay lang. Kaya kapundo na to yan, to give way sa pedestrian tangang natabok, nag-overtake siya, medyo nakabulo ni siya. Nabunguan niya to si Mr. Felix. Patay gina ang biktima doon? Wala man siya ma-on the spot. Naging pa siya sa Corazon Ocsin Montelibano Regional Hospital sa TN Montelibano. Kaya dito na siya declare nga expired ni Dr. Grace Jane Ostiniani, ni Dr. Lacton, kang Dr. Ropan Canada, tatlo ito nag-sister sa hospital pero wala siya tabangan. Action Rex Personal, palayag ni Police Staff Sergeant Roldan Villa, ang traffic investigator sa Police Station Number 18, ining driver karon sang sining panel truck arana karon sa custody sa Police Station Number 8. Kag ang pamilya ni Lolo Felix Nanta sa Victoria City na tawgan ni Police Staff Sergeant Villa agod pay baloon kag mag-proceed na lang sa Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital agod nga mahimos ining bangkay sang biktima. Asto sa status sa GSIS ni Sally now? Oo, kaya natin ko ito nagpalo up sa nagasinip ng repairment. Uy ni siya upod? Why? Baskog pa man ni siya, 75 years old? 73? 63? 7. 73? Oo, 73. Okay. Siya kay na naman yung gadgad yung isang panel ng driver ni si Reggie Alpares. Kay dasig na daya magpadalagan nga daan nga mga areas. Nagpunto na gani ang isa kasalakyan kaya nakitaan niya matabok na si Lolo Felix. Pero naghara-hara pag yung panel yan. Nag-overtake siya kaya abiguro. Ano naman ito nagtabok? Bataon pa rin daan ang dala man isang panel ho? Pila ni edad ni? May edad niya 26 anyos ni si Reggie Alperes. Oo. 26 anyos, di mo pa nag-overtake. Siya na punto naging gani ang sa kasalakyan kay patabok ko si Felix. Iya yan nag-overtake pa siya. Buti napit siya kinang tigulang katabok sa pedestrian lane. Matalampos guro actually siya lang uro isang tigulang
Haiti, wala pa magdugay sa Corazon Occidental, alas 10:32 kaya sang aga. Ito insidente na tabo, alas 9:40, nag-expire. Ining si Lulo Felix nanta, nga I understand siguro, tiyara na ang pamilya ya, sa morgue na karon sang Corazon Occidental Monterribano Memorial Regional Hospital. So kung ano ang mangindratan sini kaso, kung may settlement o kung wala, ibaloon tayo na sa follow-up na ton sa kay Police Staff Sergeant Roldan Villa. Report kay sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magpano nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office siling ni Jensen Haudines siling niya sa may pedestrian man na. Why gid siya nagbaharya mugani man to nga nalabot gid no. Sige ayos, salamat gid Jensen Montesa Jensen Haudines no. Kagay Alex Montesa siling niya defensive driving field gani man. Kaya Alin Lowe Himotiya dira sa Linawon Kawayan malanga pagpamatio. Francisco Guangco, salamat gid no. Kay Eva May Manokay kag sa iya pamilya dira sa Barangay Burgos, Pontevedra. May lang pagpamati Eva May Manokay. Kag kay Lore Centino ga monitor sa sining mga inoras dira sa may San Juan. Inday Lori Centino, no? Ga monitor sa sining mga inoras. Sige. Sa mga kaaksyon ta, ariho, kay para sigurado sa gidabatsyag ninyo sa lawas, hindi gid kalipat, no? May ginatanay ta diri sa inyo, no? Ining Evergreen Herbal Capsule, kung may constipation ka, amuning mothers ang tanan nga balatian mo ang constipation, no? Gintingog nga porsa sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Equality products ang Dokiko Alternative and Health Food Center Evergreen Herbal Capsule mga kaaksyon, no? Aprobado sang Food and Drugs. Kadtuantang balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Sini may kang tanan sa sining vaccination sa mga A2 category o kon mga senior citizens balaho kag sa A3 category A3 category ang may mga masakit katulad sang nagapadialysis nagapadayon sa Cadiz Arena. Okay, may araman dagalit sa Cadiz Arena right now, no? I-check taning balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Percival Villamor, standby anay unahon ta si Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Breaks, nagaparaan karon ang vaccination sa bahin sang Cadiz Arena. Ini may kadaran sa sining pagpatigayon sa pag-vaccinate sa category A2. Ining mga senior citizen, kag subugman ang category A3. Ini naman ang may mga nagabatyang sakit kaangay sa mga ginadialysis. Suno sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez, ang amon rin nga City Health Officer, nangin maayo ang turnout sa ang ila sining unang adlaw nga vaccination giumpisahan kadtong tinalikdan nga Martes tubtob pa sa karon yari ang pahayag ni Dr. Maria Victoria Ibanez. Bali nag-start na kami diya sa A2 priority list. Kaga mayara na kami manginapasugod na iba niya A3 priority list. Especially na lang may mga diagnosis kung may balatian sila. Kag may mga maintenance. So matamat na.
First na mo sa 8 ang Tuesday na may ang turnout kay ang among target 460. Nakabakuna kami 450 ka senior citizens. Ay, sa ano A2 ni sa Doc category? A2 na sa category. Oo. How about ang A3? Ano ni siya, Doc? Ang A3 mo ni siya mga adults bilang with comorbidities 18 years old and above. Inang may mga sample, may ginahemodialysis, gina-chemotherapy, may mga heart problems, may mga seizure disorders, mga monobladyas, mga Parkinson's disease, mga autoimmune diseases, as long as may clearance sa ila doktor na okay sila for vaccination. Pahayag ni Dr. Maria Victor Ibanez kag dugang pa siniya nga ginambal kay ina nga ang ila siniya gina turok sa karon nga vaccine amo ang AstraZeneca tungod kay ini ang ginapaubos pagod na ma-expire na sa sini nga masunod nga bulan sa Hunyo. Pero may mga yara pa sa gihapon na nga pwede pa nga magamit. Pero sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga may mga naga-decline nga mga senior citizens sa tagsa ka mga barangay kag wala sila iya nagapabakuna. Ang ginahimo lamang sa nga amo diri nga IETF na binigid sa taga City Health Office amo nga encourage man ang mga BSW nga sila mismo ang magapatag sa nga maayo sa ila sini nga mga senior citizens sa ila na sakupan agod nga ini sila ang mabakunahan na tungod kay tapuson ini pagkatapos magkasaylo naman sa lain naman nga kategorya. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you. Salamat ginakson Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa Iloanta si Akson Percival Villamor sa siyudad naman sang La Carlota. 5 ka mga vintage bambo na kitaan sa kampo sang tubo sa isa ka asyenda sa siyudad sang La Carlota. Ibalontang report ni Akson Percival Villamopers. Yes, Action Rex, no? Ang mga alas 7:15 sang kahapon sang aga, Abril 19, 2021, sa diin may 5 ka bomba nga na sapuan dito sa Sindafi sa plantation sang tubo mismo Action Rex. Ini ang ukayan o kung nakitaan sang isa ka persona dito sa nagaubraman sa kampus ang tubo dito sa may Sindafi, Barangay Batuan, La Carlota City, Negros Occidental. May kalayon ining 2 ka kilometro sa halindiri sa police station sang syudad sang La Carlota. Kag ginpabaluman ang aton nga kapulisan sa pagpapuno ni Police Lieutenant Colonel Junel B. Guadalupe, Chief of Police sang syudad sang La Carlota. Kag ini nakitaan ni Jimuel Marciano Ipatok. Jimuel Marciano Ipatok, 46 anyos. Kag ini siya may asawa kag pumuluyo sang Purok Mainuswagon, Barangay Alianza, Bago City. So nakitaan dito ang 5 ka natuktukan ng exclusive o kon ang vintage bomb Action Rex. Sa pagkabalo sini ginpabaluman ang aton nga OED dira sa may Nukupo, Bacolod. So mga alas 2 sang hapon gin pull out ang among vintage bomb, alas 2 sa 5 sang hapon. Kag ini gindala sang aton nga mga kapulisan nga mga exclusive nga mga naga kandak sang amo nga mga bomba, no. Kag ining 5 ka unit sang 105 mm nga natuktukan na nga nasa puan dito sa Mayasinda Fi, Barangay Batuan, La Carlota City. Kag ini sila gindala agud to sa pag-explode ini o kun ipalukpon sa maligwin ang lugar. So ini karon nga hitabo diri sa syudad sang La Carlota ang nakitaan ang 5 ka unit sang 105 mm nga natuktukan ng vintage bomb Action Rex. Amo ini ang nakuha naton diri sa syudad sang La Carlota nga mga balita. Ang inyo ka Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action
radyo. Salamat Gidakson Percival Villamor, balita gikan sa syudad sang Cadiz. Una sa tamang balita. O kung syudad sang La Carlota, si Akson Percival Villamor. Daligid lang nga sa mga kaaksyon ta sa kay Hernani Doya. Ara nagid sa pedestrian lane pero ginabungguan pa huros-huros nga driver kag wala na kag seminar dapat na siya kuhaan sang lisensya kag hindi na pag-i-renew gani man. Hernani Doya kaluluoy to sang tigulang nagdulog na to ganing isa to pero ang isa iya huros-huros pa. Ay huugid. Sige thank you gid sa kay Hernani Doya, no? Amor malayang salamat gid sir. May kapida. Nga pangagad na sa kapiyo. Si Amor malayang salamat gid sir, no? Kay Raymond Barato, salamat gid Rex ano gani may requirement magsulod sa Bacolod dalin ko sa Manila OFW ako sir. At simple lang ang kay daw gilinual patudo Cebu pa ni mahalin mo. Pero dira sa kunara ka sa Manila, ang negative result naman lang siguro ang kinanglanon dira. Parang sigurado wala ka na sang pangitaon pa silang iban pang requirements. Ang result lang dira nga sigurado pag-abot diri depende pa na sa grupo man nga makuha sa imo diri kung i-swab ikaw or ipaidalom sa quarantine facility, no? Pero daw way man siguro daw ginahulat naman lang ng resulta o pagkaligad sang pila ka oras daw wara naman gila yon, no? Daw mo naman lang patakaran subong daw hindi man masyado gid ka budlay. Sige daligid lang mga kaaksyon na standby manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod sa iyo tomorrow. Buwas naman kita kinitanay diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig sa Udto. No? Salbay na sa This Is My Life. Igasunod na sa Diligi lamang manugay upod kay Aksyon ang Defensor. Sa ngalan ni Aksyon Welma Sugaton, ako naman ang inyo sining Aksyon sa Kanginan. Aksyon Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.